Isa ka tawang napatay samtang hindi magnubo sa 20 ang nagalasamaran sa pagpangluthang nga nagluntad sa Super Bowl parade sang National Football League champion nga Kansas City Chiefs. Ang insidente ang nagluntad sagwa lang sang banto nga Union Station sa Kansas City, Missouri, kung sa diin ginapatigayon ang selebrasyon. Duha ka tawo ang yara na sa kustodiya sang kapulisan. Wala naman sang gin-report nga nahalitan sa mga player, coaches, kag staff sang Chiefs. Pinaagi sa social media, nagpalabot naman sang pagpangamuyo kag simpatiya sa mga biktima ang pila ka miyembro sang team. Sakay sa mga elepante, excited nga nagbayluhanay sang wedding vows ang siyam ka pares ang magkahagugma sa Valentine's Day mass wedding sa probinsya sang Chonburi sa Thailand. Pila sa mga nagpakasal ang nagasuksok sang traditional attire sang Thailand. May performers man nga nagsaot samtang nagapanguna sa prosesyon sa Nong Nook Tropical Garden. Ang mga elepante ang ginakabig nga kaupod sa pangabuhi sa mga Thai. Gani ginakabig man nga sagrado ang seremonyas bangod sa presensya sa mga ini.